Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, Mayor-elect Albe Benitez nag-appoint sa City Administrator kag Secretary to the Mayor. 3,000 pesos nga anniversary bonus sa mga empleyado sa gobyerno probinsyal permado na. Sa balita nasyonal, BBM nakigsapol sa economic team para talakayon ang prioridad sa iya administrasyon. Malacanang nag-apelar sa mga jeepney drivers kag operators nga hindi pagdayunon ang transport strike. Sa balita international, kapin 50 ka mga sumilimba patay sa mass shooting sa simbahan sa Nigeria. Sa balita sa sports, Pamilya Donaire nakatutok karon sa hampang ni The Filipino Flash Donaire. Balita entertainment, founding bassist sang Bon Jovi nga si Alec John nagtaliwa na. Samtang sa balita special, aton pag-istoryahan naman ang facts na hanungod sa Asia. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Martes, Hunyo 7, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. Kag-Action Boy Duran, ang mga balita lokal pagkarapos lamang sini. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kasi tumakambing tinagaman nga amat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga traffic para nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lahat sa panahon. Ito sa Action Balita Morning Edition. Good morning, Action Doors. Yes, good morning man sa Gyapon, sa imo Action Boy, kag sa aton maka-action nga nagaupod sa Gyapon sa aton via Facebook, YouTube, and website. Good morning. Like, follow, and share lang kita mga action sa aton nga FB Live. No? Yes. Sa mga kapihan dira, maayong aga sa nagapakape. Sa mga tindahan, maayong aga sa nagapanindahan. Yes. Kag sa mga nagabaligya. Yes, of course. Good morning man. Kag dira sa may din pagid gani mga komisyonan. Good morning. Aga pa ni, pero subong guro ara pa nang iban niya nga komisyonan. No, sa mga nagapanting dira. Kag sa wala Wala panting. Wala Ano ka panting. ni mo Wala ka yaman? panting. Ay, wala. Hindi mo yaman. Do hindi amo Action Ka Boy. advance mo mag-isip. Siyempre, kaya wala mo ginsugpon dahil daan. Dugalang-alang ka pa. Dugalang ka kasi mo violation. Basta ma-violation ka kag mapapanaugan ka sa nga Sanctions. penalidad gikan sa awa. Awa. Yes. Sto. Okay? Sige. Awa. Alex Fuentes, mag-aga dira sa imo sa kay kay Star Mayo. Ay, Ma'am Van, good morning. And Good Dr. Matt Mayo. morning. Si Miss Georgia Gargasiran. Now lang greet kay Bisigid ang Chay. Okay lang na siya. Saan na to Miss tumasing G. along man? Gani. Mga video, kay man. Kayo, ang ganda Action Boy kung saan, Piu, untang nibi kung saan o nibi, mga saan o yan man. Ara Hindi, mo lagi na. bala kami naligtan kung akwaon. Ikaw lang danay. Rochelle Evangelista, good morning mandara sa imo. Sol Lama Barnacha sa Wadika, Bacolod. Blessed Tuesday sa aton tanan. Joshua Bia, watching samtang kapakape kay day off ni Puding. Ay, may day off gali ang maligaan ay Puding. Morning sa imo dira Jonathan, no? Ramia Garcia, good morning man. Dara sa Maray Barangay, Pahanokoy. Tapos mga piko ni Bia Jonathan, mabakal isda sa Purok Aning, Komisyonan, Isdaan. Sa Barangay Pahanokoy. Okay. Si Butoy da, morning si imo da, amigo Butoy.
good morning. Sa gapangapi dira kay Rochelle. Good morning, Boots. Boots. Perfect. Butoy. Toy. Good morning, Mayang Aga. Okay. Ano ini? Ano na? Ano natabo na ka? Nga man. Sorry. Sige, samtang may ginachika ka da. O may ginachika. Si Sol Lama Barnacha sa Wadika, dala sa mo sa may Thailand. Kaya paring Bia Jonathan, good morning. Watching samtang gapangapi kay day Sulit off. mo na yeah. Ay subong ko lang na kay nalipat ko bala si mama gusto gito tani sang iya nga bihon ano gini binangkal nga baligya bakal. tigaling kay Wala na time. oo. Standby sa Basta mga na. balita lokal. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, alas 7:12. Sa detalye na sa ato nagapangunang nga mga balita lokal, giningad na ni Mayor-elect Albe Benitez ang duha ka mga abogado nga manginkabahin sang iya administrasyon. Ginkumpirmar ni Attorney Bong Dilag, nagaserbi nga spokesman ni Benitez nga gin-appoint si Attorney Pacifico Maghari III bilang City Administrator kag Attorney Carol Joseph Chu bilang Secretary to the Mayor. Si Maghari kay saman ka Certified Public Accountant kag karon ang nagaserbi nga Executive Assistant kag pamuno sang Talisay Housing Authority sa siyudad sang Talisay. Si Chu naman ang isa sa mga abogado sang Chitanyoso Malan Mayo Kua Law Office. Si Chu ang kabayan sadto sang team ni Congressman Greg Gasataya apang nag-resign sang 2008 para mag-private practice bilang abogado. Parehos nga miyembro si Maghari kag Chu sang transition team sang masunod nga administrasyon. Ginpahag ni Dilag nga wala pa karon sang may giningadlan nga masunod nga city legal officer. Ginapaabot ni Dilag ang duha ka mga abogado maghatag sang stability labi na sa unang isa ka katos ka adlaw nga pagpangalagad sang Benitez administration. Nga the following persons have been appointed. Si Attorney Pacifico Maghari III as the City Administrator and Attorney Carol Joseph Chu as the Secretary to the Mayor. So pag duha pa lang na nag-come out ng opisyal. Ang kabayan sang pahayag ni Attorney Bong Dilag. Gintala na sang DILG Bacolod sa Hunyo 22 ang inisyal nga pagsapol sa duha ka mga transition team sa outgoing kag incoming administration sa syudad sang Bacolod. Ginpahayag ni Maria Joy Maridet Madayag, pamuno sang DILG Bacolod, base sa verbal communication nagapangabay ang kampo ni Mayor-elect Albe Benitez nga kon mahimo mas temprano ang initial meeting. Suno kay Madayag, wala pa inis ang komunikasyon nga nabaton sa bahin sang transition team ni outgoing Mayor Evelio Lunardia sa ilaging talana nga petsa. Ang transition team ni Lunardia ang ginapamunuan ni Marivic Pareñas nga nagaserbe nga Secretary to the Mayor kag pamuno sa Bacolod Housing Authority. Ginklaro ni Madayag nga hindi pa ini aktual nga turnover kundi initial meeting pa lamang para ma-finalize ang tanan. Umpisa kahapon Hunyo 6, gindesignar bilang acting governor si Vice Governor Jeffrey Ferrer. Ini matapos ginimbitar si Governor Bong Lacson bilang guest of honor sa aktibidad may kangtanan sa Independence Day dito sa Pungsod, Guam. Suno kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II, ang pagdesignar kay Ferrer ang ginpaagi sa executive order nga gin-issue ni Lacson. Samtang si First District Board Member Romel Divulgado, amo naman ang magaserbe bilang acting Vice Governor tubtob sa Hunyo 9. Ini ang una nga kahigunan nga gindesignar si Ferrer bilang acting governor subong 2022. Ginpirmahan na ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz ang payroll para sa 3,000 pesos nga anniversary bonus sa mga empleyado sa gobyerno provincial. Suno kay Diaz, sabat ini sa ginpangabay sang Progressive Alliance of Capital Employees sa PACE nga ihatag ang milestone anniversary bonus sa provincial government employees. Dugang pa ni Diaz nga sandig sa Circular Number 65 sa Department of Budget and Management, dapat may 3,000 pesos nga anniversary bonus nga mabato ng mga empleyado kada 5 ka tuig. Ini ang may kangtanan sa selebrasyon sa pagtukod sa Negros Occidental. Sa sulat ni PACE Chairman Renelo Lastiere kay Governor Lacson, iyagin pahayag nga sang 2017 sang ulihi nga mahatag ang 3,000 pesos nga anniversary bonus sa mga capital employees base sa sangguniang panalawigan Resolution Number 1024 Series of 2017. I've been signing the payrolls for
our anniversary bonus as requested by PACE, no? Na budgetan na yan natin sa atong annual budget, no? And we are ready, and we have already in fact released the amount of 3,000 sa tanan na employees. Kabahin sa pagpahayag ni Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz. Samtang gibahayag naman ni Gawa Secretary General Winnie Sancho nga kulang kaayo ang ginaprubahan nga wage increase sa Western Visayas. Sa Interviews Action Reports Afternoon Edition, tama kakulang sa gindugang sa sweldo tungod halos hindi ini makalagas man sa mga nagamahal nga presyo sang balaklon kagatong. Tungod sa naging ni Sancho nga hindi maguntat diri ang ilang mga tikang himuon sa tuyo nga malabot ang handom nga purchasing power sa mga mamumugon. Samtang ginatugyan ni Sancho sa National Wages and Productivity Commission ang concern sa mga employers nga hindi makasarang sang dugang asaka sa sweldo. Sa madumduman Hunyo 5 sang nag-epekto ang panibago nga wage increase sa Western Visayas. Ginapahamtang sa Land Transportation Office ang Motor Vehicle Recognition and Enforcement System agud ma-detect ang mga nagalapas sa smoke belching kag makita ang mga insidente kung sa indirekta ini nga ma-record sa system sing LTO. Suno ka Ruben Tampos ang Chief sa Land Transportation Office sa Bacolod sarang nga ma-track sang CCTV ang masalakyan nga may alarm violations kag matumod ang may bulbado sa nga salakyan bagod maayo ang kalidad sini nga sarang ma-zoom in kag makita ang plaka sang salakyan. Dugang pa ni Tampos ang monitor yara mismo sa command center sang LTO main office kag makita lamang ini nila kung natagan access ang local office ng Land Transportation Office. Ang newly installed nga MV Res CCTV mayara sang 4 ka cameras kag nahamtang sa Burgos Lacson nga dalan. Palayag pa ni Tampos nga posible madugangan pa ang nasambit nga mga CCTV kung nakaplasta ng bagong administrasyon kung sa diin makalink ang local nga LTO sa main office. Action Radio Philippine Standard Time, 18 minutos sa nagaligad sa atak na nga alas 7. BBM nakigsapol sa economic team para talakayon ang prioridad sa iya administrasyon. Samtang Malacanang nagapilar sa mga jeepney drivers kag operators nga hindi pagdayunon ang transport strike. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pagsiwala nga ng traffic or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rin ang isang good sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bilang mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas ang kamot antes kapag Vinji Suelan, morning dra sa imo kay Athia Kim Eriman. Morning man.
Migo ta feel alon sa gaya rin, no? Sa Tokyo, Japan. Good morning. Morning sa imo. Ohayo gozaimasu. Hi, gozaimasu. Gozaimasu. Zu lang niya. Subusog ko lang niya. Gozaimasu ng busan sang masu. Talaga. Dulungan ko no ni Joshua Bia si Kuano, si mama mo nini, isang Kuano. Ay, alang-alang. Nagaling pre. Kay Alang-alang. mapuli na siya karon. So sad. Kag wala na to lugar ang maleta. Ah, Wala na lugar kay- ang maleta. Oo man. Kay day off yaman tayo. May nga day off yaman, no? Gani man. Te ano man, te kung may ngagaw mo subong Subong kung may ngagaw, ya te pwede gid. Dito, no? Oo. Pang Bisan isa dasok-dasok. lang kaputos. Sang itang dasok-dasok lang ng nini niya sa... Kailan da sa bulsa ya? Ano ka dako mo sa bulsa ya? Oo, aba? Pwede gid ne. Sige. Torko Jongko, good morning man. Jocelyn Song Comedia, yada. Musta ka na? Morning. Te, Imbong Jo Campo, kagawad. May agad na sa imo. Si kagawad Imbong Jo Campo, may sharers, buds gali siya. Oo, gamonitor lang kami di sa Maaw. Sige, good morning dira sa inyo sa taga Barangay Maaw. Kapitan Vito Gahaton, may agad dira sa imo sa Barangay Maaw. No? Sa mga taga Maaw da, ang akunda nga mga friends and friends ano naman? Friends and ano, mga constituents. Constituents. Friends and lovers. Ayaw mo na. Mga sige. Enrique Caballo Subaldo Jr., morning man. Homa Lumena. Roberto Ducado. Good morning. Okay. Good morning man sa kay Patricia Loren Lobaton. Gold medal honors sa convocation karon 9 a.m. Wow! Congratulations, Pat! Lai. Birthday pa ni Buwas. Birthday pa gid boss. Yeah. Double celebration. Double celebration. Congratulations. Gold medal honors sa convocation karon alas 9. Proud na proud ba lang, Teya? Ang Teya, yo. Ang Teya. Si Maria Lobaton. Yes. Very proud. Tepat, may utang naman ko ni mga muni Ate, ano pa? May Ah. arang ginaya. May utang naman ko sini sa iya. Bayarin na lang after yes, birthday. Kay siyempre, basi sako siya blaw. Sa birthday niya. Oo. Sa birthday ka gina mabayad. Sa birthday, may mabayad. Bayad ka gina sa birthday. Ay, Gold medal pa sa kada ano. agoy. Do, ano lang SEA Games man. Actually, yung gold medal sa ano sa SEA Games, pila ka na SEA Games to. Kasabad. Kaya ikaw sa una sa eskwela ka da, may mga medal ka man. Ay, oo, may small thing. Basta yung mga kwantong mo, yung mga most honest, mga Most honest talaga. Most industrious. most industrious. Ano naman, sa imo mga medal? Ano pa gid ng mga awards sa elementary man. Neat and clean. Ano? Neat and clean. Neat and clean. Oo. Star of the night, why ka? Star of the night. Wala yan nga mo na. Wala hindi mo niya ikaw. Star of the day gura. Sabat sa Star of the night nainit ko. Kwan pagid ng pataw na pag kwan mo luwag mismo bulano ka to gani. Nga runner up gani ano ka. Tuga sa kay tricycle bro. Tala kakagawad kayo hangadaan. Kay kabongga tublas ang story sa Ay dyan ka may to. pangangkot ko sa imo gali. Si Ano? tita mo Jam. Aha. Ano to yung nabligyan? Last time mo to kayo na ko interesado ko to sa nabligyan man. Ano man? Ice cream, carrot cake, carrot bread, ano man? Itong magiging post to sa kasi ko wala mga bakal ko ni Tani. Ano to man? Ice cream? Ice cream guro ay. Ice cream nga. Homemade ice Homemade? cream. Na homemade nga ice cream. Mana? Oo. Pwede to ba kabakal or pwede makapangayo to? Ate, yung mangkoton siya. Mangkoton siya karag tako pwede yung pangayot. Ikaw hindi, mabakal na kami. Natunta nang do bagi na baligya ka man nga ice cream ang bal ni Action Boy pwede sang pangayo. Ang balon to sa karon. Ita nga baligya pangayoon mo yan. But, Homemade nga ice cream. oo. Gusto ko tilawan. Sige. Habala sabi, Oo. Christine Menyes Villalobos, morning man. Good morning sa imo Tintin. Hmm. Kay
Thank you very much kuno. Ay, lais. VP Dorel. Ay, ito si Lenny. Talak. Ibutangan pag yung VP. Shh, lang bala, ma'am. Kay Kaya Kasakwan? Sa ano sa ni sa Gala Night? Oo, nagana sila solicit sila. Sila sa Ngaway sponsor. pa di yan nakatag si Kwan. Wala din katag si Boy Duran, ha? Si Eden daw di katag. Gani nga wala man nalawag ang Boy Duran kag Eden na boso, ha? Tikinti mo, Kuya Mascom. Di, solicit lang kasi si Action Art actually nagata siya 500. Super sukot ko gid siya. Kaya nag-promise siya mo tiyamba ko, gin-remind ko gid siya. Mo Sir Art, remind ta ka bisang tunghambal mo nga matag. Tunghambal mo gid. Nga maamot ka gid siya. So, nakaamot gid siya. Ate, Lagi siya sige. mayimot. Ikaw, hingagaw kay sa June 9 na bala. Ay, lima karon lang balay. Sige, Dito lang good. ko yung kung ano. Recorded na ha. Gatag ang Action Art 500 ako pa. Standby na sa mga balita national. Kaya sa ato naman nga mga ka-action bala sa Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya kay pinagamat-amat ko man saka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi ko medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa Action Radio Philippine Standard Time, las 7:28. Sa detalye na sa ato nga panguna nga mga balita nasyonal, nakigsapol na si President-elect Bongbong Marcos Jr. sa iya economic team para talakayon ang mga prioridad sa idalom sang iya administrasyon. Nag-isyo sang marching order si Marcos nga tuyo makabulig sa ekonomiya sang Pilipinas nga makatibawa sa epekto sang COVID-19 pandemic. Kalakip sa nagtambong sa incoming Executive Secretary Vic Rodriguez, incoming Finance Chief Benjamin Diokno, incoming Budget Secretary Amina Pangandaman, incoming Socio-Economic Secretary Arsenio Balisacan, incoming Labor Chief Bienvenido Laguasma, kag incoming Public Works Secretary Manuel Manny Bunuan. Una nang ipahing ni Marcos nga nagapangita na ini sa national budget para sa 2023 agud gamiton bilang pondo sa economic stimulus measure sa karon nga nagapadayon pa ang pamahog sang COVID-19 pandemic. Ginarekomendahan ni Agrarian Reform Secretary Bernie Cruz ang mega farm para mapanubo ang presyo sang bugas. Ginpahayag ni Cruz nga plano niya nga makigsapol sa kay President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. may angot sa rekomendasyon. Madumduman isa sa mga campaign promise ni Marcos nga mapanubo sa 20 pesos ang kada kilo sa presyo sang bugas. Suno kay Cruz, nagpatigan sa nga pagtuon ng Department of Agrarian Reform nga may angot diri kag ginarekomendar ang programang 20 bigas sa mamamayan sa diin may himuon nga mega farm. Sa idalom sa nga mega farm pagatingbon ang mga magagmay nga lote para sa produksyon sang humay kag tuyo sini nga makapatubas sa nagakaigo o kung nagakaigo para sa kinahanglanon sang mga bumalakal. Nagapilar naman ang Malacanang sa mga public utility jeepney drivers kag operators nga hindi pagdayonon ang transport strike karon nga semana. Sunod kay Presidential Communication Secretary Martin Andanar, ginahimo sang gobyerno ang tanan nga masarangan sa tuyo nga mabuligan ng mga drivers kag operators bangod sa problema nga padayon nga pagsaka sa presyo sang gatong. Duga pa ni Andanar, nagapadayon man ang implementasyon sang fuel subsidy program sang gobyerno sa diin 180,000 ka mga PUJ operators na nakabaton sang subsidy tubtob sang Hunyo 1 base man sa record sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board.
Ang presyo sang gatong yara sa karon nga balor sang 70 to 80 pesos kada litro nga ginaangot naman sa away sa tunga sang Russia kag Ukraine. Ginmando na karon nga adlaw ni akon kahapon nga adlaw ni Health Secretary Francisco Duque III ang pagpanghatag sa mga supplies kag mga face mask sa mga apektado nga residente labi na ang mga yara sa evacuation center kasunod sang paglupok sang Bulkan Bulusan sa Sorsogon. Ginpahayag sang Philippine Institute of Volcanology and Seismology kon PHIVOLCS nagluntad ang paglupok las 10:37 sang agas sang Domingo nga naglawig sang 16 minutos. Kasunod sini paidalom sa alert level 1 sa Bulkan Bulusan. Base sa report sa ahensya padayon ang pagtupa sang abo sa huban kag kasiguran. Samtang ginpahag ni Duque nga nagkapanghatag na sila sang hygiene kits, ilimnon nga tubig kag water containers. Wala naman sang plano ang provincial government sang Sorsogon nga magdeklarar sang state of calamity bangod sang phreatic eruption sa Mount Bulusan. Suno kay Governor Chis Escudero, duha lang ka barangay apektado sang phreatic eruption nga ginalakipan sang huban kag kasiguran sa dinalikupan sang abo. Ginbahag nga ni Escudero nga may nagkaigo nga pondo ang local government kag wala pa ini nagamit. Maghahatag naman ang gobyerno sang food packs sa mga residente nga mabulig sa paglimpyo sang abo sa mga kabalayan kag public areas. Suno pa ako nasang damlag lang, ginbatak sa alert level 1 ang status sang Mount Bulusan. Antes ang eruption, 77 ka volcanic earthquakes ang narecord sa lugar sa sulod sang 24 oras. Ginpahayag sang Philippine National Police nga wala pa sang local government units ang nag-issue sang permit para sa anumang nga protesta sa adlaw sa inaugurasyon ni President-elect Bongbong Marcos Jr. kag Vice President-elect Sara Duterte. Kalakip sa mga LGU ang ginahulat sang PNP nga komunikasyon amo ang Manila, siyudad sang Quezon kag siyudad sang Davao. Suno kaya PNP Director for Operations Police Major General Valeriano De Leon ang Civil Disturbance Management sang PNP amo magapasiguro nga hindi makapalapit sa event ang illegal rallies nga mahimo makaapekto sa proceedings sang oath-taking. Ginpahag naman ni Manila Police District Chief Police Brigadier General Leo Francisco nga 7,000 tub 8,000 ka mga pulis ang i-deploy para sa inaugurasyon ni Marcos sa National Museum of the Philippines sa Hunyo 30, 2022. Ang ato nagapanguna ang balita international, balita sa sports, showbiz, balita special kag iban pa. Sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay tinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pasiwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tiol nga kinahanglan nga mag-evacuate. Si Lynn, morning dira. Raymond Alarcon Sagal Jr. Maisel Mati, good morning sa imo. Che Zamora, classmate may aga. Teresa Lina Kayaw, ay ari ka na? Sige, ari na guro si Tiray ay. See you Thursday sa gala night, siling ni Soon ko Maria Lobaton. Ay, lain. Thank you, Action Art. Ato ka man to? Will you invited? Yes, of course. Wala? Ha? Wala ka ma-invite? Ato ka to gani, ako pa. Basi, mamangkot ako na to ka to. Basi bala nga ang imo bala nga OT dito bala. Or ang OOTN. Oo, ano. Bantayan ta kay... Bantayan, gidya Bantayan gina yan.
Nagligigin kay ulo ko kay Enchanted ko ng ilang Ay. team. Kaya isna ang dating mo dito. Ti Enchanted, mag-gown, di ko na dante siling ko nila ko mag-gown kay kagasto. Kasi mag-dress lang ta. Kaya hindi man Mag-dress tanog ito Hindi man tayo siling nga estudyante gid dito. Kaya kung guro, nang kinanglan tani ang expect ko ang dating mo to do Diyosa ka bla. Kulay. Ann Curtis. Nang Enchanted nga, do ka pastel colors. Basta bilang Enchanted Kingdom bro outfit. Basta bilang Enchanted Kingdom. Ay, Enchanted Kingdom. Hindi, Enchanted. Nahan, ginamba natin kagadaan. Diba, simple mo Enchanted Kingdom. Basta yung out of place ka. Enchanted lang yung gali. What do you mean magsiya ka Enchanted, man? Na siya, ang colors na Action Boy nga pwede mo masuksok ng, pastel colors. Kag, more on, na siya, kung sa tela pa, tawag sa tool? Tool na mag-pronounce? Tool? Tool na siya. T-O-U-L-E? Hindi. T-U-L-E. Nalipat ko sa spelling niya. Basta tool. T-U-L-L-E? Basta tool na siya tela. Doon ka muna. Tapos may mga design yun doon. Mga butterflies. Muna siya gali. Ang mga outfit na gusto mo. Kingdom. Abi ko magani una. May lagi kinakita ko. Charot lang. Hindi ako nakita ko na sa mask ko. Maging present to nila sa amon niya meeting. Okay. Sige. So, ambot ko may na-save ko din nga mga, pakita ko blasimo para may idea ka. Sang imo nga i-outfit. Sige. Karong. Pakita na ako. Hindi gusto ko subong mo gidyalan tawon. Nga karon. Nga pwede man subong. Kasi lipat. Kagawa dem sa boso. Morning dra sa imo. Ma'am Vanessa Mayo. Good morning. Nando mga mamo ni Balon, mga mamo. Ti sa kuha na iya. Amo nang ako ni outfit. Hindi, asa babayi, balayaw. Ang sa lalaki, tingitaan ta karon. Okay. Dina Magbato Malabago, good morning man. Renido Aldea. Watching live from Hinubaan. Oy, mga taga Hinubaan da, may aga sa inyo ha. Lito Dayap, oy migota, Armando Cabiles. Ato sa Toronto, Ontario, Canada. Regards na sa Action Radio. Friend niya si Armando Cabiles ng taga-Action Radio. Hintayin ko na sa outfit ng lalaki. Sige. Outfit Enchanted outfit for men. Ay, hindi kita nagkita. Nagkita. Outfit mo yan. Nami isang kay si Deo Makalma. Tanaw bala sa likod mo. Tanaw bala. Nan. Amot na sa. Ano na? 2021 for today. Ano naman? Anong purpose naman? Ano nang kung ni Deo Makalma? Ato bala ang kuan, ato bala ang naga-drive sang SUV, to bala nga naglapak bala sa do traffic enforcer to. Do nagparamdam na sa kay JB, kuno kay Senator JB. Ngano mabulig sa ka muna. Kay Mamo kani ko no. Mamo kani ko Action Boy. Wala og gid man ko may nakita ka gid man Pwede naman lang ka polo na lang goro. Plain polo basta pastel color lang. Ang blue mo to bala pwede na to. Hindi lang magasto gid. Dumuya man ta sinaman. Kasaban. Muna to guro mga malan to. Pulo pastel lang. Anong pastel lang? Pastel mga hindi na siya pastel colors Mga kuha na, daw mga let's say mga wala to di pastel colors. Mga pastel colors na daw mga balo ko na sa mga pastel. Mga dynamic bala sa mata bala. Pastel. Mga pastel. Milagros Cesar Alita, good morning dra. Sa kay Jose Hirson Lapinig Junio. Kay migo dra Jordan Hunsay, morning man sa imo migo Jordan. Musta ka na, no? Kag sa kay alagad Kevin Henry dra sa Inubaan, may agaman. Sa kay Leo Talaban sa Barangay Manghanoy dra sa may La Castellana. Uy, good morning. Mayor Maymay Nicor, good morning Mayor. Long time no see. Dugay na kita na ni Mayor Ay, dugay. Ay, judge kagali Action Dorel sa best dress. Ay, kakakibot na lang ko yung mga judge. Sige ma'am, wala problema. Do, Dria, pag yung announce bongga kasi ma'am Encanto.
Encanto. Encanto ka. Tiyan mo na ko na kay Deo makalma, hindi na encanto nga mga tayra. Hindi na. Anong labo? Tinadaya sa iya nga naman. Sige. Standby na kita na sa tundugan ng mga balita. Ginahigugma ko ikaw. 7:40. Kag sa detalye balita international, hindi magnubo sa sa ngin parakan na luthang kag ginhabuyan sa mga explosives sang armado nga mga lalaki ang St. Francis Catholic Church sa Owo, Nigeria kahapon. Sunod sa isa sa mga witness ang pagpangatake, nagalabay siya sa simbahan sa nakabati siya sang pagsigabong kamalupok sang armas. Nakita niya man nga kapin sa 5 ka armadong malalaki ang may kimuan sa pag-atake. Ginpahag naman sa isa sa mga survivors nga gulpi na lang nga nagsulod ang mga gunmen sa simbahan kag nagpangniro. Wala pa may baluan kung ano ang rason sang pagpangatake. Wala pa man makapagwa sang listahan sa mga casualties ang otoridad. Sa balita naman sa negosyo, liwat nga sugataon sa panibagong asaka sa presyo sang gatong karon nga semana ang mga motorista nga amo na ikaduha nga semana sa pagsaka sa presyo sang diesel kag kerosene. Sa advisory ginpahag sang Pilipinas Shell Petroleum Corporation nga magapasaka ini sa presyo sang gasolina sang 2 ka pesos kag 70 sentimos kada litro. Ang diesel 6 pesos kag 55 sentimos kada litro, ang kerosene naman 5.45. Ang clean fuel mag-implementar sa pareho nga pagbago magluwas sa kerosene nga wala nadala. Ang adjustment nag-epekto las 6 kay nasang aga para sa tanan nga kompanya magluwas sa clean fuel nga mag-adjust las 8:01 karon nga aga. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 53 pesos kag 13 sentimos. Singapore dollar 38 pesos kag 59 sentimos. Ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 77 sentimos. Kag sa ato niya balita entertainment, nagtaliwa na ang founding bassist nga kag Rock and Roll Hall of Fame members ang Bon Jovi nga si Alec John Such sa edad niya 70. Ginkompirma ini isang banda sa ilang social media apang wala naging mentionar kung anong rason sa kamatayon sini. Naging bassist si Such sa unang 5 ka album sa Bon Jovi, umpisa 1983 tubtub 1992 nga Keep the Faith, sa diin kalakip ang mga kanta nga Living on a Prayer, Wanted Dead or Alive, You Give Love a Bad Name kag I'll Be There for You. Sa sports, nakatutok naman ang pamilya Donaire sa encuentro buwas nga adlaw ni WBC Bantamweight Champion Nonito the Filipino Flash Donaire sa Japanese boxing star nga si WBA IBF Champion Naoya Inoue. Nakapilar sa pagpangamuyo sa publiko si Lolit Donaire Damalerio, residente sa Barangay Bula, para sa pagdaog sang iyas ning hinablos. Dunga pas na hindi lamang sila pamilya ang kadungkanan kundi sa bilog nga pungsod. Suno pa sa iya nga suportado ang naman nga plano ni Donaire Jr. samtang dako naman ang kumpiyansa nga maagaw sini ang corona o kon ang paha nga ginauyatan karon ni Inoue. Madumdumanin pahayag sang The Filipino Flash nga gusto niya magbalos matapos ang pagkaperde niya sang 2019 sa Japanese boxing star. Sa pahayag ni Donaire nga siguraduhin niya nga makaangkon sang mangin brutal ang matabo. Ikumparar sa una lang encuentro pagkatapos nga nadala sa ospital si Inoue nga nabalian ni sang ribs bangod sang mabaskog nga sumbag sang Pinoy boxer. Balita espesyal! Alright! Energy! Happy Tuesday, Action Boy! Kaya sa makakanta nga na nag-monitor! Baya radyo, good morning! Ang energy mo no, tangbang Vice President. Ay, kalain! Good morning, landa sa... Ang bali so, ano mga toksido, ko kuno ya kay ano ni man. Ay, siling ko gid. Makagasto, kagida Action Boy. Kay may award ka gali. Akin naglan mo gid mag-tuxedo. Kay may award ka. Congratulations, Action Boy. Anong award ko da? May cash award na. May dala na nga cash. Cash la. Mayara ko no basta ikaw lang mahatag. Kasi may mo na kay balik mo ko galingon at least, 'di ba? No. Okay. Kasi Pat Gali is the incoming president sang Mascom Society. Ay, true. Si Mayor May Gali ang iya nga inducting officer.
So makita na kami ni Mayor So, Mayor. ara si Mayor Mike. Oo, kasi ang inducting officer. Oo. Sige. Sige. Okay. So, see you sa Webes. Ay, timing kay day off ko. Perfect. Okay? Perfect. So, hindi Sige, ko na go. absent. Day off na siya. Day off. So, sa atong balita, Special Action Boy, kay tapos na ta sa mga facts about Africa. Tara, Now, let's kasi- go to Asia! Ano dapat? Ano yung Asia? Kalo sa Kaya ko na damo ka na bla na kon daw. Damo ka na bla na inom la. Ano na? Asia. Morning, Morning tanay kay Ope Manaay good sa may morning. barangay sa may Florenceville Ope, long time no see. You've been absent for so many sessions. Sa swimming. Lisa Sige. Joy Elon Amoroso, morning man. Sige. Okay. So, sa atong balita, Special Action Asia. Boy. 10 facts naman. Ay, hindi maging 10, pero mga facts about Asia. Okay? So, ang una Action Boy, mayara sa nga 49 countries kuno sa Asia. 49. Yes. Not including the Philippines. Of course. Lakip na dara ang Pilipinas. Kaga, Ara yang ng Asia. China bala. Gani, ara mo na dablang Japan. Japan araman. Okay. Naging traman siya. Naging traman siya. Pati ang Saudi Thailand kag Arabia. Vietnam. Saudi Arabia. Ara na siya gali. Ara na I think sa Asia. Ano? Oo. Ara tanawa may ka na lista. Ada, wala. Idam-dam ko 49. Lawagon tagi. Diyos yung boss santa. Sige. Okay? So, next Action Boy, 2 countries in Asia kuno are also in Europe. Amo na siya ang Russia kag ang Turkey. Kaya ang Russia and Turkey kuno Action Boy have both land in Europe kag Asia. Okay. Ay, amazing. That's why nga ang Russia gali usto chakto. Oo. Tapos next Action Boy, more than 4.7 billion people kuno ang naga-star sa sininga Asia, continent. 4.7 billion. 4.7 billion. More than half of the total population of the world. Dito mo damo, no? Imagine. Grabe yung ginadala sang Earth Action Boy, no? Pero tika bugat, no? Perti ka bugat. Oo, pero nakaya. Pero kaya ka isang Earth nga ginadala, ginapasaan niya ta, no? Kita yung kung magpasaan kalibutan, doon di tayo Nakabudla. ano may mga term na Black Action Boy nga, anong ginakosmod mo, nagapasaan ka kalibutan. Ikaw bugat, gali, no? Doon si Atlas kayo mo yan. Si Atlas. Hindi ba si Atlas ang Atlas na nga. Kapasaan niyang kalibutan? Oo. Nami na bala, no? Di na kayo nga pungsod, yung dumayan mo na. Sa Nakita ko Rome na- guro eh. Ay, no? Rome na. Sa Rome guro na, Sige, mga mo na mga Roman mythology, bala? Okay. Or Greek mythology, sa Greece guro may ara na. Ba, siguro. Basta Greek, Sa nakita ko either na- Greek mythology na siya or Roman mythology mo. So, next Action Boy, ang Asia kuno Action Boy, ang mayara sang 2,300 languages. 2,300. Yes, 2,300. And the most widely spoken Asian language Action Boy. O kung Asian languages, ang Chinese, Tika sila Hindi, pinakadamo mo. Gani man. Kita mo gani, meron sila ganit sa nga ginatawag nga one-child policy na, no? Oo, kaya tama na sila kadamo. Tama na sila kadamo. Okay? So, next Action Boy, mayara sang 12 ka mga landlocked countries sa Asia. Landlocked? Oo, but silingon, countries ni sila nga wala sang coastline. Or not on the why sea. sila sang mga baybay? No. Oo. So, amo na Action Boy ang mga lugar sa Armenia, Bhutan, Laos, Nepal, Mongolia, Afghanistan, Azerbaijan, Okay. Ang fairness, no? So, wala ko ni kabalo nga may, wala sila gali. Why dito sila yung sa- gali coastline? Oo. So, next Action Boy, ang Asia kun Action Boy, naga-cover sang 1/3 sang Earth surface. Ay, imagine. Kasi syempre, anong pulos ang pagka-biggest continent niya, di ba? Oo. Kung, Grabe no, 1/3 yun siya, no? 1/3 gid sang Earth surface, Action Boy. Kag, ang Asia man kun Action Boy, ang mayara sang highest mountain sa bilog ng kalibutan, which is ano nga ang mountain? Ano nga mountain? Mount Everest. Everest sa Asia na siya. Sa Asia. Asia has the highest mountain in the world, Mount Everest. Okay. Kag next Action Boy, ang the biggest island naman sa Asia, amo ang Borneo. Borneo. Kisa ato na, di ba? Borneo, ha? Ato na kung sa Malaysia. Ambot lang ako na basi-bala sa... Nakita mo na ginaagawan mo. Oo. Borneo. Lakip sa mga ginaagawan. So, amo na siya. Okay? Biggest island. Biggest island sa Asia. Hindi gali ang Gimaras. Kaya manas yung maras, kaya mo lang nalibuton sa isa ka, pila ka oras ya? Ang Gimaras actually malibot mo sa motor guro 2 Pila? hours. 2 hours lang?
Buta ko madala sa 2 hours. Guro, ah. 4? Oo. Nalibutan mo siya. Tumagilibot ba? Tumagilibot. Basta namin mo, lakton mo lang yan. Ay, hindi man. Sobra na na karon. Kamulak na hindi kaya isa ka adlaw. Kagang Kita City sa Hall Gimaras, magkano, sa no? Gimaras Ling Island, gali do, kuano, do, ano gani, do, buaya, bla. Ay, gili ka. Wala ko Kita, drakladto ka tapos sa may kuan, sa may sa bilidulid, la. Aha. Dra sa ila blang seawall, hindog ka da, tarawa blang Gimaras Island, kay shape ya daw buaya. Buaya. Ay, Yes. bongga. Kagi ka na tindog, gali. Na wala agi lang. Ifra kaya tindugan mo gid. Tindog ka na Kasabad. Okay, so next Action Boy. Ang Asia, kuno Action Boy, is the birthplace of all major religions. Ah, Kagay sa damdamo. Buddhism, Christianity, Hinduism, Islam, ano, Shintoism. Ha? Shintoism. Wala din ako bata. Meron na may Shintoism, Meron na, pag ina, oo. Buddhism. So, ang Asia, in fairness. Ang damo di religion sa ato niya. Gani man. Okay? Sa Asia, ha? Aha. And next Action Boy. Ang India. Di na bilong ang India. Ang India, I'm not sure. Hindi na Kung sa di Asian country? Ay, Asia. Asia, ang India. oo. India, China, Thailand, Di sa Vietnam. India ka daan, may ara man nga mga reliyon, mga damo-damo man. Oh, pero take kadamo Action Boy. As in damo-damo. Pero ang gilawag natin yung mga major religions lang to sila. Okay? So, last Action Boy, Asia has a very varied climate kun Action Boy. Na, kasi siyempre, lain-lain mong may ara sa lugar sa Siberia. Pero ka cold. Tapos sa Thailand, kag Maldives, do ka tropical weather naman sila, di ba? So, ano na siya. Diri sa ato niya, summer lang di sa ato niya, kag ano yan. Kala diya wet and dry lang taya. Yan eh. Wala tayo sang... Wet and dry lang ta. Pero diri sa Asia, damo diya Damo, seasons. No? May mga winter man di. Sa China, may winter. Sa Japan. Siberia, of course. Japan, may winter. Oo, nice. May summer. Ang Japan, may fall man na. Oo. South Korea, Ang South Korea, ano? sa Asia man na. Oh, tiga, ano man Actually, ang South Korea, raga niya sa Asia Association of Southeast Asian Nations eh. Southeast Asia na siya eh. Di ba? Ang South Korea. So, Ang yes. South Korea, am I right? Pag ASEAN, aras laway. Asigan. Wala sila, wala. Asia lang sila, Mga ha? ano lang, mga Timor-Leste. Timor-Leste. Ano pa ito kaniman? Basta. Ang aras sa Association of Southeast Asian Nations, Timor-Leste, Indonesia, Malaysia, Philippines, Laos, Cambodia, Vietnam. Namo na taya. Na. Okay, so sige Te- So, mula na siya, Action Boy. Kung may dugang ka, pwede. Anong ba't paganda ang mga facts about Asia? Ate ka, amo lang siya, 10 lang siya, hasta. 10 Diba mo? lang? 11. Kasi gusto ko madugang. Ah, Facts about Philippines. si Teresa Linakayaw, sa Wednesday ko lang dulong da pre. Ay, lain. Yan lang sabay sa El Nido. Halin siya sa El Nido. Na presyo. So, sa Wednesday, yun message again Rin ka. Wednesday, kanya sa Wednesday ko lang dulong Kasi buwasa ko lang dulong May ko doon na pressure. Na presyo. Kasa. Mare, joke lang na. Pero kung may araw, okay man. Kala. Di ba? Tikaw ga, kuhan ka man ga. Ay, wala na. Tada, kaya di man kami kumaria. Pero may ara, di okay. Gid. Charot! Charot only. Andre Polanco, good morning man. Ay, Patricia Lauren Lobaton, congratulations. Gold medal honors sa ila convocation karon. Alam niyo man si Pat. Congratulations. And the incoming president of the UNOR Mascom Society. Di ba? Siya gala? Action Boy. Ay, kag tani Action Boy, ito, 7:54 na. Kabay pa nga makalagaw ko sa Europe, no? Ay, yun sir. Singit. Kinasakay ko malagaw sa Europe, no? Sa Switzerland, good Action Boy. Kung ikaw tagahan chance to travel abroad din ka. Sa Europe or sa... Anywhere in the world. Anywhere. Kung may budget, yes. Oh, yeah. So, wala, no question sa budget. Switzerland ka? and Nga New man. Zealand. Kaya namiyan ko sa nature. I love nature. Basta may mga to sa mga Swiss banks. Way ka to, yan. Way ka to mga deposit sa Swiss banks. Mangkotong ko lang si Lolo, Mark. May to siya. Dalaya ko. May to siya. Tiyo eh. Ambay sa akon. Kung Pag ako in yan. fairness, Action Boy, nang tamang ko kado ka, bala sa Switzerland, bala. Abi ko bala, ang ilada bala nga capital is ang ano gani? Ang, Geneva?
Hindi gali. Hindi. Ano gali ng Bern. Bern na yung oo. Switzerland. Ang Geneva, yan din na yan. Ang isa pa ba lang, ano na gani man? Basta may isa pa ang famous nga lugar man sa Switzerland. But I forgot ko ano name. Sa kadamo. Basta, muna sa ang Geneva da yan, muna sa pinaka-neutral nga mga, ang Switzerland is neutral mo nga country. Do you know that? Nga Neutral? What Switzerland, do you mean by neutral? sa mga warrior ones lang intra. So gano Neutral na na sila ya. Amo na nga pati ka na kami mga ginatawag nga Geneva Convention. Dira na dagi na ubra kung may mga may mga agreement ang mga nag-aaway ng mga pungsod dira sa Geneva. Sila kay kuan na sila mo. So wala na gina-attack ang kuan ang Switzerland kay it's considered as a neutral country. Wala na sa ginapina Di ako nang mayad action boy. neutral country na siya. Abi ko ano gali Zurich nan. Zurich, Switzerland. Bern gali Bern. Bern na iya ang Switzerland nga kapital. Siling ni kumari ko tira niya mi ara si Doral kag si Eden. Oh. Thank you so much, Mr. Mr. Ano niya? Mr. Reza. Tiray gid mo tawag siya. Tiray na ya. Sige. Andre Polanco, morning dra sa imo kag sige, I think we're done. Yes. Sige. Mga ka-aksyon, inyong pamatiyan na aton mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition karong adlaw Martes. Hunyo 6. 7 na kita? 7 na? June 7. Klasig no? Standby na sa Aksyon Hotline. Mangigopon niyo sa Aksyon Marlon Hinovea. Ang inyong mandaringan news team. Aksyon Dorel Cabat. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio.